gin pa ano na sa sakon nga may ano na sa sakon nga chat sa babae nga nang wala nagig ko gambala niya bata kung wala nagig ko nung bata ko pagpalangga sa iya kay ko ginasabat ang tawag kag iya ang mga text niya. Pero siguro sa sobray man nga pakituloy sa bata ko daw na ano naman lang buo sa bata ko amuto nga ginagad nga malakat kay ang babae nagali sa ini ko naman ang asasar na ano nga da ko nakakuha idea kung nga naglakat sila kay ang babae gali hambal sang nanay niya sang gahamyang tong tatay niya. Oo. May duha to ka motor nga Balik-balik. balik-balik sa ila balay. Tapos nang ginanhana sa kuno dogin bantaan bala sir Okay. nga nang siya kuno naman ang isunod sa tatay o madason sa tatay ang mapatay. Kaya mo naguro nga ang babae do siyempre do nagano na nga ginakulbaan na nga kung ano tabo siya tapos ang nag-amuto sa tantay uno nagpabakulod ng babae na nagtabuanay na sa dito sa may terminal sa Ceres. Kay ang kasi ano ang ako pa na nga anong nagdulong to sa iya mong sa kwan. Pero wala man nakita si Jennifer pag sila gin man niya upod. Okay. Nang ako sa moto nang doon ako na nakakuha sir idea nga ang natabo sa ila daw problema gid sa babaye. So bali ma'am sa lipot nga istorya na doon nadalaig na lang si Rabi. Dalaig na lang sa. Kumandro. Kay kun wala siya Yes. magaling sa balay wala asa ako ano wala man na siguro maano Ano ba Dennis? Nung ideya niya na merian sa problema kasi yung message niya may threat ining babae si Jennifer na may ideya siya nakapulog yung pamilya ni Jennifer siya kung ano nga kaso anong kasin na sing threat sa kay Jennifer Bumbadro. Okay. So ma'am may ginasugid man naguro ni Jennifer sa anak mo sa kay Robe. Ang problema ya kun nga nakabaton siya sang threat pero may naka-open up sila ma'am kung ano gyud ang ilang sala nga nakabaton sila sa pagpamahog. Wala sa kay wa na sa nagkadto-kadto sa balay babae mong sang ano nga nakasala di sa bala nga gin paglakat siya gin pagdalaya tanan nga mga business ng bata ko tido na nga akig ko siya kay wala sa may gin bilin kay isa tiya mo to na huya sa balik di sa balay. Okay. Si amo to way ko Rabi. kabaloy nga sang pantay unon sang gabi na nagupdanan na sila nga duwa. Anong obra ni Rabi Sila nang Bumbadro? guro ka anay istoryahan. Anong trabaho sa imo anak kay ma'am? Wala kay bag-ulan sa sir nagbuwa sa sa prisuhan. Oo. Pero ma'am kabalo ka ma'am nga may mga record ni siya sa pulis. Uy, siyempre, kay priso sa mo. Anong kaso? So ano ma'am nga ano ang sala ma'am nga na priso siya? Drugs. Si Jennifer na priso man na sa drugs man. Oo. So nakapanugid si mo ang imo anak indulge siya sa drugs. Nagagamit man siya ma'am o kung Gagamit man ginabata ko yan, gagamit magabalaan ko nga nagagamit na siya. user lang siya. Pero ma'am sa imo ma'am nga pag-obserbar may pila ano naman kalawig nga nagagamit siya ma'am? Dugay na isang kakapriso sa gagamit na maginasa. Pero ma'am as Iloy paano mo na-address kaya mo na ang problema ni anak mo no? Paano mo ma'am ginasaway mo man siya? Pinasaway, sa pagsaway lang sir, way gid kaping kagkulang. Galing kay ti nang siyempre bata mo yan kasi amin hindi mo man makontrol ang iyang gusto. Correct. Bumbadro. Pagsaway na way kay siya halin sa una grabe na ng mga problema ginatay sa akin pabalik-balik sa prisuhan. Wala By the way, kang ginasa galing talikdan gani. Sila sa Bumbadro. kabuto gani ma'am? 5, Ikapila siya gani? ika-4. Ay ikaapat okay. Bombo Dennis? As you mentioned, si Jennifer may trust, no? Si Rabi, bata iya, kay ti, nakagi preso sa kaso nga duga. Naka-mention si Rabi siya, may mga threat man siya, pupamahog. Ma'am, ang imo anak ma'am, may pamahog man siya ma'am? Naka-open siya nakasugod siya sa imo? Nakabato man siya sa mga pagpamahog siya? Na dabali na at diri sir sang diri sa Oo. sang pag-away na nila ni Jennifer daw nainit-init ang si Jennifer bla sa iyaw daw ginimo-himuan sa balasang ano nga nag-post si Jennifer nga Sa Facebook? sa Facebook kamo to daw ginkalangkag ya kay tapos daw siyempre kung magano ang tao daw mapati na magina ayun ti nang amo to naglikaw-likaw di sa tinigto sa ako sa bakulod nagtiner. Okay. As na-mention mo kanina ma'am, ano ganing inyo itong balaligyan gani? Talabahan. May talabahan ka mo. Okay. Bombo Dennis?
Okay, no? So, sinaton kung nabot singot sila nga mag-live-in, may mga kaso or kaso involved sa illegal nga drugs. So ano pagpati ni Nanay Mary Ann? Sinong posible iyan sa likod sining pagpatay siya bata kay sa living partner sini nga si Jennifer Garzola, Bombandro? Ma'am, may idea ni Ayan ng imo nga anak kag mismo si Jennifer kung sino gid man ni ang mga naghimo ni sa ila, ma'am? Wala lang ko ka, sir, kay, isang time na dali nga. Wala lang ko ka, sir nga, amo na kay ang bata ko na, di man gina makigistorya sa akin, kung Pero nakabukat magina siya nga, may magi si Jennifer, lang nga nakainom sila sa sa limnan nga, daw may nag-ano kay Jennifer, nga daw na bali daw, anay sila kay, Nangimon be? hindi daw, gintuyo, ganda nga, nabalaan ko nga siya ang nubyo-nubyo man ni Jennifer. Ginano sila, ma'am? Kuan sila, bugbog sila sa yamang mo di Jennifer, duwa na sila. May pila sa gani kuno sir sa direho galing wala ila ipakita sa akon. Ugi ay gina sa kadang panugi sa akon ko ano ba katabo ya. Pero amo to siya nakaistorya sa akon ang manghod ni Jennifer. Duwa sila sa manghod ni Jennifer ang ginkastigo. Oo, kasi So sino nga mga tao kilala nila, ma'am? Wala ko kabalo kung kay basta gistorya lang na sang manghod ya nga. Sa din nga ilimnan sa Bacolod? Dito sa Binalbagan. Binalbagan. Okay. Bumandro, Yes. ati inatopsy naman na mo sa bangkay ni Rabi, no? Sa initial dabi nga payag sa sing police, no? Ano ang mga pilas ni sing bata yan? Damo pilas, bilog. Ma'am, may pila kabilog ang pilas ang anak mo, ma'am, kung naisip mo, ma'am? 18. 18. Pilas ang pagbuno na. Daw agi sang bulang guro sir. Do agay isang bulang, hindi kitchen knife or ano nga sa isang kutsilyo. Ay gagmay. Pro bulang, patanaw. Oo, kaya daw bulang sir. Ano pagid mamang pilas nga nakita nyo sa lawas ni Robbie, ma'am? Wala, amo lang na nakita namon. Pag ang amo lang masking tape lang sila. Bumandro, Yes, Bombo Dennis. confirm tabi ka mamirian nga kung ni bata ay nga si Rabi na kaagi lemador. Kagini siya, ma'am Liamador, ma'am? Si Jennifer yamong yamador. Si Jennifer. Okay. Amo pag ginaisa ko kapag kay siguro basi may ara man sa bala nga atraso sa bulangan bala. Okay. Amo pag ginaguro ang kwan. So, Bombo Dennis, actually, tikay no, sa pag-interview mo naton sa Iloy ni Jennifer, no? So, na-mention to kaina nga si Jennifer, isa ka Liamador, no? But, si Rabi, Bombo Dennis, amo lang nabing involvement niya sa kaso man bino nga paggamit sa illegal nga droga, Bombo Dennis. So si Jennifer taga Binalbagan. Si Rabida isubong niya sinigaran ko mo. Hinigaran. Oo. Kay teke day kung naman na, sundan na, yung na da. Yes, correct, kid, no? Daw magka-ingod lang man nga banwa. So, mas ni Bombo Dennis, mas accessible man bala para sila when kapsi kung magkitay sila, no? So, ma'am, ng mensahe mo na lang, gid. Ma'am Marian. Mensahe ko lang sa kung sino man mga persona ang nag-utos sa kauwi sang mga bata namon ani na kamo masuko na kamo kay nang ang tao nga patay nyo, may mga pamilya man, siyempre sakit man sa amon, amuhon nyo na sila. Kung may mga sala sila tani, ipapriso nyo lang. Hindi nga daw, tapos ang sinyo yung magutod siyang kabuhi nila ya. Ang ko lang, kabay lang tani nga, lang sila. Mag-surrender lang sila. Pagkabay pa nga konsensyahon sila sa hinimo nila sa amon, kabataan. May ideya sa mga Marian kung sino, ayan sa likod sini. Ma'am, may idea ka, ma'am, kung sino sa likod sang nagbuhat ni sila, ma'am? Ang butang sir, kung mga pulis kay nakapusa sila mong mula na wala ko kaano gid sir kung ano gid ang mula nang ko. Ma'am, salamat kid. Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So mo to no ang pahayag mismo no sang Iloy ni Robbie Batalla.
nga isa ni Bombo Dennis nga isa sa mga biktima man nga sa nga salvage dito no sa Banwasa nga Sibulan. Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis live diri sa Banwas ang inigaran ni si Bobo Franz Sandro Burgos para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Ang aton siniya nga kuan aton sini nga aton sini nga eksklusibo karon nga pagatutok dito ya sa may Banwas ang inigaran no sa kay Ma'am Mary Ann Batalya amo ni ang Iloy ni Robbie Batalya no atong sinamlat kay report pa duha na sa puan sa may Banwas sa Sibulan Negros Oriental nga after 3 days pa na identify nga nabalang taga probinsya sa Negros Oriental taga Hinigaran taga Binalbagan. Ining si Jennifer Garsola mga kabinan. Buti bantayan nyo kung kami dugang pag-detalye no? Kay ang investigasyon naman no? Sa Sibulan PNP no? Sa sining pagpatay no? Salvage sining duwa ya kay mga ining maglibin no? Nasanday Rabbi Batalya kag Jennifer Garsola mga kabinan. So bantayan nyo kung dugang natin ng mga public affairs program kay pinatin ko mabalita dugang update doon nga tayo sining nasambit nga insidente. Balik sa ato sa matahong nga drama. Kadamo na din sa binarigyan ko sa Shabu. Ng mga kilala ko man. Pamula ko nagpahibalo nga ako gidya nagabarigya kuding ibang nga mga tao. Sa sina malayo ko sa disgrasya. Oy! Nestor! Nestor! Anak! Ganay? Ay, si William bala? Ang bata bala ni Pascual kag ni Mercy? Ay, abaw! Nadakpan kong tani nga magpangawat sang bisikleta nga nahigot sa haligi. Kundi nangayo sang tabang ang tag-iya Gani nga nadakpan nila si William kaginbakol. Ha? Oo! Kagato siya subong dito sa pulis na priso siya. Amo gali, nay? Oo. Kadamo sang iya bukol mo kag mga hanog sa lawas. Di ka nunuwi siya Nga si Paniya nga magpangawat sang bike. Kaya dumayo man ang pangita sa ginikanan niya sina. Nanamian lang siya kuno sang amo nga bike. Adik na ton. Ay nga ang nakasiling kasi na ni Nestor. Kadamo na sa natabo diri nga kinawatay sa aton barangay, nay. Kadamo na sa mga hitabo nga may mga tao nga ginabakol. Ay, do hinali lang nga naggambong barangay nato ngayon, nay. Nga ayhan man. Idip lang nga harap man lang ato nga barangay kapitan, nay. Ay hoo. Pati ganing barangay kapitan na tingala man. Nga kadamo na kuno sang reklamo nga nabato niya. Pero kung mga adik ang may kahimuan sina, wala man sa mga pusher dire. Kag suno sa mga tao dire, wala man sila kuno sa mga kilala nga pusher nga pwede nga pasibangdan dire. At nga, abi nga makasiling sila sinanay. Kaya wala magaling isang puser diri sa aton. Apang kadamo na sa mga pamalay nga nakawatan dire. Pati ang ilang manok nga nahigtan. Gani nga nagaplano ang kapitan nga iparunda ang aton barangay. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, gindaranit ako si Freddy sa balay ni Nurse Mercy, kag dito, ginbulong sini iya pilas. Kag nadumduman sini ang backpack ni Freddy, nga base ko may papeles, kag para makilala niya ini. Sa pagpadayon ko pagin. Uy, single siya? Kag isa ka piloto? Ang iya ginikanan? Si Mr. and Mrs. Tiburcio Carmona? Kag sa syudad siya naga-star? Oh, aring iya kahita. Ari man ang iya card sang SSS. Kag ari man diring lisensya niya sa salakyan? Kag sa pagkapiloto? Ay,
iya gali ngalan. Amo si Freddy Carmona. Kag ano ini? May isa ka laragway diri. Laragway sang isa ka babayi. Matahom siya. Kag may dedication pa sa likod. Basahon ko, abi. I love you forever, Elma Jane. Bah, girlfriend niya? Elma Jane? Forever kada? Wala sang forever, no? Uy! Daw may nahuman nga plano sa akon kaisipan, ah. Hindi man siguro ako magwa nga malain, no? Kung agawon kong swerte sa iya. Hindi na siya makabalik sa imo, Elma Jane. Bangod mangin ako na siya. Kamusta ang pilot, Nurse Mercy? Patay na siya. Ano? Patay gid siya? Oo, nong. Patay gid siya. Wala ko na siya matabangi. Kinahanglan nabing operasyon kung tani eh. Kag hindi man siya madala sa ospital, kay malayo nakatama. Ay, amo gali. Ati, madalo man tong buho nga nakutkot ko para sa iya. Ay, hindi ka na magpalibog, Choy. Ako na lang mahibalo nga magpalubong sa iya. May makadto man diri karon nga kilala ko, ah. Sila na lang ang malubong sa iya. Padayunan na lang ang imo nga trabaho, Choy. Choy, hindi mo na lang pag-isugid nga may piloto nga na-crash diri, ha? Kay basi pati ako, maumid pa. Isiling mo lang nga wala ka makakilala, ah. Ati, oo, Nurse Mercy. Sige, day, mapauli na lang ko, ah. At sige, Choy. Ato na siya. Kinahanglan nga malikom ko ang pagkatao sang piloto nga ini. Kinahanglan kid. Nagbugtaw ako. Tamgo. Kalain sa tamgo ko. Kalain, kid. Nagtamgo ako nga si Freddy. Na-crash sa aeroplano. Oh, Diyos ko. Hindi. Hindi man pagitugot. Hindi man. Maluhoy ka. Nakabugtaw na siya. Sa sulod sang pila ka adlaw nga atipan ko sa iya. Amo pa lang siya makabugtaw. Hello? Nakabugtaw ka na? Kamusta ang pamatsyag mo? Sa din ako. Wala ka bala makadumdum kung anong natabo sa imo? Natabo sa akon? Anong natabo sa akon?
Puno sang bindahe ang lawas mo. Na-crash ang eroplano nga ginasakyan mo. Kag ikaw, ikaw ka piloto. Ako? Piloto? Oo. Isa ka kapiloto. Kag na-crash ang eroplano nga ginadala mo. Samtang nagadala ka sang supply sang mga soldado. Mugali. Apang sino ako? Ikaw? Ikaw gani si Freddy. Freddy Carmona. Kag ako ang imo fiancé. Fiancé? Oo. Kag kalaslo na kita. Tungod gwapo si Freddy, nag-angkon sa interes si Mercy sa iya. Kag sa maumpawan ini, ginpapati niya nga magkahagugma sila, kag kalaslo na sila nga duha. Sa pagpadayon ko pagi. Kalaslo na kita? Oo, Freddy. Kalaslo na kita. Ugaling. Gintawag ka lang agad magserbisyo. Gani nga na aksidente ka. Kag ako isa ka nurse. Maayo lang gani kay natabangan ko pa ikaw. Ang dumdum ko, madula ka na sa akon, Freddy. My love. Oo, Freddy. Kag salamat kay ginpamatian sang mahal nga Diyos ang akon pangamuyo. Nga maluwas ka. Kag naluwas ka, gid, love. Apang hindi ka pagid maayo. Kinahanglan nga magpapagsik ka sang maayo. Kay mapauli kita sa syudad. Nagpatigid siya. Wala siya makahibalo nga ang tanan nakuha ko sa iyang napsak. Gintago ko ato. Gani ako lang ang nakahibalo sang tanan nga impormasyon sa iya kabuhi. Uy, mahalin ako sa pagka-nurse. Ginatak-an ako sang kabuhi ko diri. Ginatak-an ako. Wala man lang sang pulos. Wala ako sang tsansa nga magmanggaranon sa trabaho ko nga ina. Kag-ari, nagpalapit na sa ako ng tsansa nga madugay ko na nga ginahulat. Luyag ko nga daan nga magpamana sang isa ka lalaki nga gwapo, manggaranon, kag mapabugal ko. Kag si Freddy, isa ka manggaranon. Ang iya amay, amo si Tiborcio Carmona. Isa ka manggaranon nga negosyante. Kagdo sa ginhungod gid nga maamnesya siya. Gani, mahimo ko sang maayo ang tanan nga gusto ko. Oy, kung sino ka man, Elma Jane, sorry lang ha. Apang agawon ko sa imo, ang imo nga boyfriend.
Patuno na lang nato ng kamatuoran nga wala na si Freddy. Napatay siya nga nagpangapin sa aton pungsod. Isa siya kabaganihan. Ang ginasakitan sa buot ko. Wala man lang makita ang iyang kay. Kung tangi, bisan bangkay na lang sa akon anak ang makabalik diri. Agad mapamtang naton siya sa malinong. Elma, wala gitsing swerte ang akon anak. Amo man kita, Elma. Nadulaan ka sa lalaki nga naghihigugma sa imo. Kag ako, hindi na ako makaangkon sang apo tubtubsan o. Wala na ang akon anak. Wala na siya. Balita na lang ang gindulong sa akon nga patay na siya. Kagang iya lawas. Kaupon ginasunog sa ginasakyan niya nga eroplano. Oh, Freddy! Anak ko! Anak ko! Bisan anhon ko, inigid ako makapati nga nadula na si Freddy. Nga siya pa. Lord, nga siya pa. May nahimo bala ako nga sala. Agod kinahanglan nga matabuin ni sa akon. Nagkahibalo ka kung anong akon pagpalangga sa iya. Pero, sige lang kung anong gusto mo. At least, luyag ko lang magpautwas ang kalahin sa akong buot. Apang hindi na ako maghigog maliwat. Hindi na ako makakita sa lalaki nga pareho kay Freddy. I love him, Lord. I love him very much. Pero, sige na lang Sige na lang gani. Hindi lang ako makantos Hindi mapautwas ang kalahin sa akon buot. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.